di nagligan, no, kung banwahan o award ang magambalan kung naga-perform diri bilang isa sa mga public servant, no, sa Bacolod. Ti si Sir kuan na Ray Dimisana is the name, no, ginatagan sang pagpasidungog. Sir Ray, kumusta kay na ang inyo operation? Di na langatan sini kag mga pilagid ka mabalay na ang natapos ta, sir? Action Art, may gabigid, kag thank you gid no. Kay ina, alas 8 gid jay punto, nagsugod na kita. Ang aton nga first day nga demolition sa mga balay gid yan, no. Okay. Mga 5 nakabilog ka balay nga nakuha naton kag na-transfer ta, no. Kay medyo nabudlayan kita sini tungod damo pa sa mga extensions bala. Ang iban nga balay nga wala ya labot, no, wala sila madla, pero may mga extensions nga kinanglan ko kason kinaton, so dito kita nabudlayan. No? So at least ang nabilin sa mga balay nga mabulubudlay nato naman buwas ikuhaon amo ni ang mga concrete tagid yang nga balay. Para na, no, medyo nabudlayan kita, so maayo lang kay nag-cooperar man ang tag-iya. Dismantle yan nga dan ng iya nga mga gamit, pangbuligan sila namon, tibas pwede na kami kausar bisan jackhammer nga makuha ining simento gidya. Okay, tikon mulo martilyo, kita ko ina may mga maso nga dalag ko, pero may iban nga members ng demolition team naton nga daw ang ginabitbit nila Juan martilyo lingkod daw kung amo nakakuri guro kay inay na yay, no. Action Art, kabalo ka kung kaysa may nagapangabay gid, no, ang mga concern man naton nga informal settlers ini nga kung pwede hinay-hinayon lang ang mga sinbla kay base pa lang mausar man nila. So tanan nga consideration ginahatag taman kung halos pa lang ginakuha naton ini ang mga mga roofing nila nga mausar pa man nila liwat. Okay. Amo na gagaling ginahalungan gid, no, sa mga demolition team man kapin ba kon may nagaayo? Taw halos tanan man Action Art ini tungod nga pigado man ang tanan mo. Ang una sila namon nila nga pamangkot sa amon. Pagsaylo namon ano ang ibakal namon sang mga atop kay naguba nyo na. So kung kaisa kami na lang mismo hambal sa ila nga sige lang kay as much as possible pwede nyo ni mausar liwat ang mga roofings ngayon. Okay. Now, kung ligin pangkakas, kag daw, masisunod nga mainadlaw, ang mga trucks ninyo, pwede na makasulod as lugar sa paghakot sini, balibuligan man sila, sir, transfer dito sa ilang patindugan na sa mga puluyan? Action Art, actually, hatag mag-o-offer sa ila, nga inablang kung ang ila lang niya unod sang ila sulod balay hakuto na bibisan Saturdays and Sundays no, kung pwede mahambalan sila sa akon kay buligan man japon sila namon. Okay. Kag ti sa paghakot sila kamo na bala pati sa tugong sa salakyan nga mahakot. May kumpleto with Action Art, may tracking team kita, no, nabuligan kita sa City Engineer's Office. May ara pagid ganiya ang DRRMO yang gin-provide sa aton nga mag-prone sang lunok dabla sa tubang gid. Okay. No, nga kay kabudlay magiho ang aton nga demolition team kun ara na siya mong di ta mapatras kun maglayo na ang pamalay, di ta mapatras ang aton nga tracking para kargahan. So ipagupuran tagid niyang lunok. Ti amo to kay na mo ganit sino mga tubang sinikang manabat sa mga taglugar. Ti kay siling ko kung magkaso ang taglugar, ti way pa man sang tamawo nga nakapasar sa barigsam. Siling ko ti daway man takolba, no. Ti gani way basi hindi naman niya magkadto sa legal pa kundi pabuko niya lang imo nga napadapaw. At kung ako yung kantuan nila, ipakita ko lang memorandum ni Atty. Ting, may ngalan pa sa dalong for strict compliance. Iway ko may mo. Ang nagpirma sa dalong. Nagpirma sa dalong si Atty. Ting. Pero, sir, seriously, mga pilagig kabalay, kung di nagligan na mo 33 houses ito siya, no? 33, 35? Actually, 33 ini siya ang bago. Pero may 8 pagidya, nga si May 14 pa lang,
nakabato na ni sila financial assistance. Okay. Kang kadto na to sila sa relocation site, kabalo na sila kung diin sila i-silohon. Mhm. Pero wala sila nag-silo. Okay. Ang iban, pagkabalo nila, tong una tang adlaw nga gintumbata ang wall, ang concrete wall dira, ato na, nagamamat na sila. Nakita nila nga, seryoso. Seryoso? Okay. So, nagamamat na ang tanan, kag nakita na nila, ginamatamat man to nilang ilang ang mga structure sa relocation site. Pero ining tanan nga mga gin-demolish na subong dira nga mapuluyan, nahataga na gin man sila tag 10,000 pesos each or each family para sa financial assistance. Actually, Action Art, wala pa as of today ma-release ang 10,000 nila. Except itong silingkong nauna, atong nauna, nga May 14 pa lang yan nakabato na. Gali. Hasta subong adlaw, kay na, ang duwa pa lang kabilog. Out of ining 33 ni duwa pa lang kay na. Gin-providean lang anay ni Atty. Ting. Kay ti daw, nagaprangka, naway gid sila sa ilohon, so naguba na namon ng ilabalay. Pero gina-proseso gid, may jutay lang gid nga mga papilis nga kulang pirma, mga muna lang gid sina. Pero gin-check namon sang staff sa City Legal Office, ang tanan pati ang na-disqualified maka-avail sang 10,000. Okay. Hindi lang sila mag-qualify, isang salailuhan nila sa babaw to sa may araw, pero may ara sila financial assistance. Yes, actually ang isa gani kay nang una tagid nga gindimulis, way pa siya ka kuha sang 10,000, pero tungod kay gin-providean siya sang salakyan, siya mismo nangabay nga kung pwede unahon gid siya. Okay. So, bali ang problema, sinaguro monitoring the after sinisir, no? Kay siling ko basi kung pagtalikod yun, may habayo naman nga magtubo, da? Ang matabo si Action Art, i-implement ang project, bridging kag widening sa naton nga Mambulok Creek dira. Pagkatapos sina masulod kami liwat. Kag lantaw namon, either kung may kuluwaon pagid nga mga pamalay, nga inablang ti pagid siya nagasabad pagid kwaon kakason man Japon namon. I see. Dira pa lang na lugar, no? Pero ang pabutong dito, sir, pagwa sa baybay to, okay na yan, no? Hindi pa. Hindi pa. Ginasugudan naman na subong Action Art gina-layout na, kagkakason man inadra sila. That's why madugay-dugay ning demolition. Okay. So, nangabay na ko gani nga please ang equipments namon, no? I-providean kami sang dalag ko nga mga maso. Kay ang ilang mga ang mga haloblocks ka tig-agid, no? Okay. Hindi masarangan sa namon nga mga equipments. Grabe, no? Basi dugay perti magkabakod guro sa ginbutang nila nga simentasyon mo. Daw mo sina Action Art. Sir, i-check ko man dayon, kaya nakita ko may closure, dito road closure naman sa Amelia Street, no? Kag may clearing operation of the vendors, can you tell us, kamo man to nagbulig kay na? Action Art, pagkatapos natin dito sa Barangay 2, ang aton nga enforcement team nag-proceed sa Libertad, tungod nga ang complaint dito, nagsaylo ang mga vendors sa pihak. Nga mangin posible naman nga mag-cause ang traffic dira. Tungod may ginakayo sa pihak, no? So napiktuhan sila, saylo sila sa pihak. Which is was instructed by Attorney Romeo Carlos Ting Jr., atong City Legal Officer, nga hindi gid sila pag-ialaw. So ang tanan ina ang nagasabad sa proyekto sa ongoing projects ng DPWH plus ang ining nagsalaylo, pangwaon gid sila tanan. So, pero pa after sininga makayo, ano i-allow pa ni silang balik na maliwat sa Amelia Street na? Actually, Action Art, may gin-forward sa akong nga information si Atty. Ting. Siguro siya lang na makapatpat ng sinibuas na basi paghimo sila dira night market starting tomorrow. Hindi ko lang ma-confirm, Yes. Pero actually nagligad pa ning ginambal ni Atty. Ting mo. That is why na-delay lang uno ang pagpatumanda because ang ongoing nga pagkakayo dira sa dalan.
Siguro daw mo sina, pero ang punto ya kay na nga bisan ara or wala ina nga proyekto, hindi ni sila ya maglinapta ang mga vendors nato, no. So mo nag-clearing kita kay na. I see. So, most likely, buwas siguro, ara na si Attorney Ting, kay daw may press conference kagin schedule si Mayor Albi, and most likely, inaman guro ang start kag pag-kick off sa night market nila. Sa night market, ni ti ara magkamuna guro gyapon nga magbulig sa regulation, eh? Actually, ang enforcement team, ara gidra, tungod nga 24 oras kita dra sa Libertad. Gabantay gani kamo da sa mga nagapasaway, no, nga mga may mga vendors dira kun ang alimpuros kani sa City Legal Office Enforcement Unit or team nga makalampuwas at dayon naman sing iban dulo display. Action firing Hindi line. kita nga pala nga buyan ina pero ti kon nagapasaway kamo that is another thing. So rigid sir na utod ang ninyalaton. So magabulig ka mo buwas bantay na kun amo na ni kun umpisa na gid ang night market. Actually, may prepared team naman kita para dira. Sa adlaw, may araman kita para sa demolition Japon dito sa Barangay 2, Barangay 6, kag Barangay 8. So pila ka by the way, pila ka team ang utilize naton kay Nasar? Kaya na tatlo ka teams dito, no? Mga 100 or 97 ka job orders, kag 11 ka pulis. Okay. Duway naman problema kay duway man resistance gani ara man sikap, ara man sa pabahay program ni Mayor Albi nga representative to kay ina. May gamay lang kay tungod nga ang may isa lang to nga nagreklamo, una besti way pa man siya kabaton sa financial assistance, ang ikaduha nga daw ipatunga ya lang yang balaya. No, despite the fact nga nakabaton siya relocation site, nakabaton siya financial assistance, so iya ginapangabay nga tungaon lang balaya para drama sa Japon Mister. Ay, werti anong gwa siya nakaroon kung tungaon ng balay niya? Amo gani siling ko nga unfair ina sa iban nga bilog nila nga balay kinakasta kag relocate sila. Okay. Amo na nga siling ko patas lang ang tanana. Sugin guba no gid yang balay niya ginuubos no gid. Gintagaan ko siya until Friday kay daw may ginasaligan. No? So gintiksan ko man ang ginsaligan niya. Please no hindi lang mag-intra. Kay kilala taman. So, nagsala lang sila kay kilala ko ang ginasaligan man nila. No? Kag hindi wala niya sang Juan gin nag-avail ka gani isang ginatag sa gobyerno kun buot to hindi ka mag-avail eh. Kag gina-action art mga modus ina, no, ginahimo sang mga professional squatters. Paggalin sang demolition team pagbutang sang project, maabanti naman na sila. No. Namo na lain da kay tapos na sila naman nga pamilya bala magpatukod da. That's a printi man na nila Japon. Lainon lang nila ngalan. Nan, correct. Anyway, so good luck sa inyo team sir, no? Kabalugi ko kapoy ning inyo ginahimo pagpatuman, pag-implement sa mga regulation kapin pagig ko mag-umpisa ng night market, ba dugang naman nga obligasyon. Sige lang sunat, raman tatanan aton man itanan trabaho. Sige. Salamat gid Sir Ray sa time maging hatag karon nga gabi. Sige Action Art, salamat kag mayong gabi sa tanan. Action firing line. May tatlo ka mga team